Mga kautoran, mayugid nga adlaw sa inyo nga tanan. Kay nga tiyon, nagapasalamat kita sa Ginoo kay makaupdanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Kagang tigulo nga aton pagapamalandongan subong nagasiling ang aton panimalay. Tama ini kay importante tungod kay ang kada panimalay inagintugot sang Dios kag gintukod niya agud nga mayara nga paghidait sa tunga sang panimalay. Pero ang masubo amo nga may mga panimalay nga daw hindi mahusay ang problema, daw parehas sang hilo nga ginapanahi nga hindi na mahusay, kag tungod sina aton iya pagantaanahon subong kung ano ang ginatudlo sa Bible sa aton, agud nga mayara nga ginasiling nga paghidait sa tunga sang aton nga panimalay. May madamo nga mga libro nga aton makita nga nagatudlo kung paano magbakod ang aton panimalay. Pero ang kamaturan amo nga ang pinakaimportante kag maayo nga libro nga makabulig, makagiya sa aton amo ang pulong sang Dios mismo nga ginatawag naton nga Biblia o kon balaan nga kasulatan. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 diri naghambal nga ang bug-os nga kasulatan ginbugna o kon gintugas ang Dios kag ini mapuslanon sa pagtudlo sa aton nanungod sang kamatuoran, pagsabdong sang aton mga sala, kag pagtandlong sang mga tiko naton nga klase sa pagkabuhi, kag pagtudlo sa aton sa matarong nga kabuhi o kon Diyos nun nga sahi sang kabuhi. Amo ini ang ginhambal sa 2 Timothy 3:16. Kag ini nga libro o kon Bible madamo sang mga ginatudlo sa aton agud nga ang aton panimalay makaangkon sa ginasiling kalinong o kon paghidait. Sa kaangtanan sini akon man pagabasahon ang Episo 6 halin sa 1 pakadto gid sa 4 mga 4 ka mga verses. Kag diri aton nga tan-awon kung ano ang nagakabagay nga ginatudlo sang Bible para sa tagsa-tagsa naton kapanimalay. Diri nagasiling, mga anak, inyo Kristohanon nga katungdanan ang pagtuman sang inyo mga ginikanan. Kay amo ini ang nagakaigo, tahura ang imo amay kag iloy. Amo man ang nauna nga sugo nga may dugang nga saad. Agod ang tanan mangin maayo sa imo. Kag magakabuhi ka sing malawig sa duta. Mga ginikanan, hindi ninyo pagpaakiga ang inyong mga anak. Sa baylo, sagura sila sa Kristohanon nga pagtudlo kag pagdisiplina. Ini amo ang pulong sang Ginoo, kagaton ini husisaon maayo, kag gadugang naton sa sini nga bahin sang Bible, ang iban pagid nga portion sang balaan nga kasulatan agud nga magbakod ang aton nga panimalay. Ang una diri nga aton tanawon amo ang responsibilidad sang ginikanan sa ila mga kabataan. Kung aton pagapamalandungan sing maayo, ang bug-os nga bahin sang Bible ginatudlo sa aton sing labing maatag nga ang mga ginikanan ang aton nga responsibilidad subong ginikanan amo ang paghatag sang kinahanglanon sang aton mga kabataan. Pero tahagon naton ini ang duha ka bagay. Nagmeet lang ako sang pulong nga kinahanglanon
hindi nga ihatag naton kung ano ang gusto sang aton kabataan. Ang ginatudlo iya sang Bible nga kita amo ang mag-provide sang kinahanglanon sang aton mga kabataan. Hindi nga palibugan naton kung ano ang ilang gusto aton ihatag. Hindi amo sinaag na tudlo sa Bible. Kay man mayara man iya nga gusto sang aton mga kabataan nga hindi manaton masarangan pagbakal. Kag mayara man iya nga mga bagay nga gusto sang aton mga kabataan nga hindi nagakabagay nga ihatag naton. Ilapi pa ang gagmay nga mga kabataan, huyog sila sa mga hampangan, ti kon magpangayo sila sang mga matalom nga bagay, kag ilang pangayoon sa imo nga ilang hampangan, siyempre hindi mo gito niya paghihatag bisan nga ginapangayo niya. Kay nakabalo ikaw nga hindi maayo nga matalom nga bagay pahampangan naton sa aton nga mga kabataan. Amoy na ang kita nga mga ginikanan, amo ang magdetermine kung ano ang aton ihatag sa ila. Ano kinanglanon gid ba na nila o kung gusto nila. Sa liwat, amo ini ang aton bantayan mga ginikanan, aton obligasyon ang paghatag sang mga kinahanglanon. Hindi nga kung ano ang gusto nila, amo ang ihatag naton. Okay, mayara nga kinahanglanon sang mga bata nga dapat i-provide sa ginikanan, amo ang kinahanglanon sang lawas. Anong kinahanglanon sang lawas? Siyempre pagkaon, bayo, kag iban pa nga mga bagay ang kinahanglan sang lawas sang tao o kon sang bata. So, ang ginikanan dapat nga mag-provide sila nga mga bagay kay kinahanglan ina sang ila mga kabataan. Pero dumdumo naton nga ang tao mayara siya nga tatlo ka bagay o kung tatlo ka importante nga bahin siya ang lawas nga ginatawag naton lawas, kalag, kag espiritu. So the complete human being is composed of body, soul, and spirit. Lain man iya ang kinanglanon sang lawas, kag lain man ang kinanglanon sang kalag. So, ang ginikanan, dapat nga masugata niya ang ginasiling nga espirituhanon nga pagkaon sang kalag sa nga bata. So, ano iya ang Kristohanon nga kinanglanon o kung pagkaon sang kalag? Ang pagkaon sang aton kalag, amo ang pulong sang Dios, espirituhanon nga pagkaon. So, dapat balanse gali ang aton ginahatag sa mga kabataan. Kinanglanon sa ilang lawas nga amo ang pagkaon, kag kinanglanon sang ila kalag nga amo ang espirituhanon nga pagkaon. Kag dapat amo ina ang i-provide kag ihatag sang mga ginikanan sa ila mga kabataan. Pero paano kita nga mga ginikanan makatudlo sa ila sang pulong sang Dios kung kita mismo nga mga ginikanan wala man nagatuon kag nagapamalandong sang pulong sang Dios. So ang una nga bagay nga atong himuon agod nga makatudlo kita sa aton mga kabataan sang pulong sang Dios, aton gali anay tun-an. Tun-an naton ang Bible kag kun ano ang ginatudlo sang Bible, amo ina ang ipalinto naton sa aton kabataan kay kinanglanon nila ina nga mga kamatuoran ginatawag naton nga espirituhanon nga pagkaon sang aton mga kabataan. So ang 2 Timothy chapter 2 verse 15 may sugo siya. Siling niya study, tuon kamo, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, but rightly dividing the word of truth. Agod nga husto ang pag-divide o kung pagtudlo nimo sang pulong sang Dios, dapat tun-an gali naton anay kag isa itudlo naton sa aton mga kabataan. Inang tanan
responsibilidad sang mga ginikanan sa ilang kabataan agod nga magtubo ang ilang lawas pagi sa paghatag sang pagkaon kag magtubo man ang ilang Dios nun nga kabuhi pagi sa pagbatiti naton sa ila sa pagtudlo sang pulong sang Ginoo. So ano yang ginatudlo sang Dios o kon sang Bible sa mga kabataan? Ato na ginbasa kay ina nga nagasiling ang Bible, mga anak, mga kabataan, dapat magtahod kag magtuman kamo sa inyong mga ginikanan. So ang kabataan, kung ano ginatudlo sang inyo ginikanan, dapat nga inyong sundon, tumanon, magtahod kamo kag magtuman sa inyong mga ginikanan, kag ini may ara nga promisa. Kabalo ka ano promisa? Kung magmatinumanon gali ang kabataan kag magtahod sa ilang ginikanan, nagasiling ang Bible, agod nga maglawig ang inyong kabuhi diri sa duta. May madamo nga mga kabataan nga hindi makaabot sa husto nga edad. Ginatawag ina naton nga hilaw nga kamatayon. Nga nag-abot ina sa mga kabataan tungod kay ang mga kabataan nagarebilde, wala nagatahod, kag wala nagatuman sa ilang ginikanan. Kabagdanan nga may mga aksidente, iban pa nga rimalaso nga nagaabot sa ilang kabuhi, nga wala sila makaabot sa hustong pangidaron, kag nagsugata nila ginasiling nga hilaw nga kamatayon, ina tungod kay ang mga kabataan wala nagatuman sa ginatudlo sang ilang mga kinikanan, ang ginikanan nga nabalaka kag nahigugma kag gusto tani nga ang ilang mga bata magmaayo ang ilang kabuhi kag pagpangabuhi. So mga kabataan, dapat naton ini dumdumon ngang Bible nagatudlo gid sa inyo kag sa tanan nga mga kabataan nga dapat ang mga bata magtahod kag magmatinumanon sa ilang mga ginikanan. May isa ka hari sa Israel, kag ini ginatawag nga si Haring Solomon. Ini siyang hari, amo ang pinakamaalam nga hari. Sadtong tion nga siya naghari sang pungsod nga Israel. Kag madamo siya sang ginlaygay nga maayo sa mga kabataan. Maalam nga hari, nakahibalo siya kung anong maayo sa mga kabataan. So kadamo siya sang ginlaygay. Kag isa lamang diri ang aton pagatan-awon, kay sa sobra kadamo hindi naton nina maubos, pero bahin lamang sang ginlaygay ni Haring Solomon sa mga kabataan. Kag ini makita sa Proverbs chapter 1. Basahon nakon ang duha ka verses, chapter 1 verse 6, verse 8 kag 10 nagasiling, totoo o kon inday pamatii ang ginatudlo sang imo amay, kag tumana ang ginasiling sang imo iloy. Verse 10 nagasiling, totoo o kon inday hindi ka magpadala-dala sa mga pagsulay sang mga makasasala. Mga kautoran kag mga kabataan, kung basahon nimo ina paidalom, nagapadayon sa pagtudlo si Haring Solomon, ang pinakaalam nga hari, nga nagasiling, hindi ka mag-upod kung hagaron ikaw sang iban. Sino ina nga iban? Ang mga malaot nga mga tao. Kon hagadon ikaw sang pariyo nimo nga young people nga malaot nga mga kabataan, ginatawag na ina nga bad company. Kon hagaron kanila nga magkadto sa questionably nga mga lugar, ang siling ni Solomon, hindi ka mag-upod sa ila. Kay kun makahimo sila sang sala, madala kag madala sa ikaw, kag basi kon madakpan kag dito kamo tanan ibutang sa prisuan. So siling niya,
Ti kon hagaron ikaw sa mga malaot nga mga tao, mas maayo pa nga maglikaw ka kag hindi ikaw magupod sa ila. Pero sa unang mga verses, nagatudlo sila, mga kabataan, nagsiling si Haring Solomon ang pinakaalam nga hari. Totoo, pamatii ang ginatudlo sang imo amay. Kag siling niya, tumana kung ano ginatudlo ni tatay mo kag ni nanay nimo. Kaina ginmit lang nakon, pero isulod nakon diri liwat, agod nga maglawig ang imong kabuhi sa sini nga dota. So ang Bible magkulang sa pagtudlo sa aton agod nga magmaayo ang aton panimalay halin sa ginikanan pakadto sa mga kabataan. Mga ginikanan, saguran ninyo ang inyong mga kabataan kay hindi pa na sila mabuhi, silang kagalingon kagagmay pa sila. Kag nagbadayon ang Bible sa aton nga dapat tudloan ninyo sila sang espirituhanon nga pagtulunan nga naghalin sa balaan nga kasulatan. Kagamoy ni ang ginasiling man sa Deuteronomy chapter 6 sa mga ginikanan. Sa chapter 6 nagasiling dira mga ginikanan, dondoman ninyo nga may isa lamang ka Dios. Ang isa ka Dios kag matuod-tuod nga Dios, amoy na ang Dios nga nagtuga sang langit kag sang duta. Kag ang sugpon dira sa Deuteronomy chapter 6, kung magsugod ka halin sa 6 paidalom, nagasiling dira sa mga ginikanan, sinya itudlo nimo sa imong kabataan ang pulong sang Dios nga nagasiling nga may isa lamang ka Dios, hindi damo, isa lang ang matuod-tuod nga Dios. Itudlo nimo ini sa inyong kabataan sa sulod sa inyong balay samtang nagapahuway kamo, bisan sa guwa man sa inyong balay, bisan anong kahimtang sang imong kabuhi, bisan nagapungko ikaw, nagahigda ikaw, nagarelax ikaw dito sa guwa sang imong balay, sininya itudlo sa imong kabataan nga may isa lamang ka Dios, kag ina nga Dios dapat naton simbahon, kag dapat naton kilalahon ina nga Dios. Kag kun masilsil ina sa una-una kag balatyagon sa mga kabataan, magadako sila, magatubo sila nga may pagtahod kag nagatuman kag nagasimba sa Dios tungod kay gintudloan naton sila halin sang gagmay pa sila. May masubo kag ini nasulat sa Salmo kapitulo 14. Ang masubo dira tungod kay wala na tudloan maayo ang tao. May mga tao na iya nga nagasiling sa ilang kagalingon nga wala sing Dios. Kablo ka kung anong siling sa Bible, ang mga buang-buang nagasiling wala sang Dios, siling sa Bible, mga malaot sila kag sila makasasala. Ang mga tao nga nagasiling wala sang Dios, siling sa Bible, mga buang-buang kag makasasala sila. Amo ina nga dapat naton gali nga itudlo gid sa aton kabataan nga may isa ka Dios nga nagtuga sang langit kag sang duta, kag ina nga Dios aton simbahon kag aton tumanon tungod kay siya nagapaabot nga kita nga mga tao magasimba sa iya. May madamo nga tinuga sa kalibutan, katulad sa mga isda kasapatan, pero ang Dios wala iya nagapaabot nga mga sapat kag mga isda magasimba sa iya. Kita amo ang pinakamaalam nga tinuga sang Dios diri sa duta, kag nakahibalo kita kung ano ang maayo kag malain, kag nakahibalo kita kung sino ang matutuod nga Dios tungod sang kaalam nga ginhatag sang Dios sa aton, kag ina nga kaalam aton gamiton sa pagsimba kag sa pagtuman sa Dios, ang Dios nga nagapaabot nga kitang mga tao magmatinumanon dira sa ila. Pero padayonon naton ang aton panimalay kung ano gid ang ayo para sa aton nga pamilya. Sa Mateo 22
halin sa 35 tubtob sa 40, diri ginatudlo naman sang Bible sa aton ang ginasiling nga dako nga sugo, ang pinakadako nga sugo sang Dios. Sa Old Testament may ara ang natawag nga napulo ka sugo. Diriya sa Mateo 22 ang ginasiling diri ang pinakadako nga sugo sang Dios. Ano ini? Amo ini ang sugo. Siling niya, higugmaan ninyo ang Dios sa bug-os ninyo nga huna-huna, sa bug-os ninyong balatyagon, sa bug-os ninyo nga kalag, kag sa bug-os ninyo nga kusog. Ang ginagamit dira bug-os, bug-os nga huna-huna, bug-os nga tagipusoon, bug-os naton nga kalag, kag sa bug-os naton nga kusog. Kung sa aton pa, higugmaon naton ang Dios labaw sa tanan. Okay, kung pamangkuton kita, diin gid ang labing importante kag dapat naton higugmaon sang labi. Ang aton panimalay o kon ang Dios. Okay, padayonon naton ang Mateo Kapitulo 10 halin sa 37 pakadto sa 38. Diri makita naton nga aton higugmaon ang Dios labaw sa tanan. Nagasiling ang Bible, ang nagahigugma sa ilang mga ginikanan labaw sa Dios, hindi bagay kag hindi takos sa akon, siling ni Kristo. Ang nagahigugma sa iyang kabataan labaw sa Dios, hindi takos para sa akon, siling ni Kristo. Kung sino ang gusto nga mangin akon gintuton-an, siling ni Jesus Christ, pas-ana ninyo ang inyong cross kag magsunod kamo sa akon. Ini nga bagay aton nga binagbinagon kay ang kamaturan amo nga dapat higugmaon naton ang aton kabataan, ang aton ginikanan. Kag ang kabataan dapat man magigugma sa ilang ginikanan. Ang ginatudlo lamang diri nga hindi naton magigugmaon bisan pa ang aton pamilya labaw sa Dios. Ang kamatuoran amo ini, ang isa ka tawo nga nagahigugma sa Dios labaw sa tanan, amo ina ang tawo nga makahigugma man sang Dios nun nga paghigugma sa iyang ginikanan kag sa iyang kabataan. Kung wala sang Dios nun nga paghigugma sa aton mga kaboy, hindi man kita sarang makahigugma sang Dios nun nga paghigugma sa aton mga kabataan. Amo ina nga dapat unahon naton, dapat higugmaon naton sing labi ang Dios, agud nga makahigugma man kita sa ginasiling nga Dios nun nga sahi sang paghigugma sa tanan nga membro sang aton nga panimalay. Sa Lucas Kapitulo 9 halin sa 37 tubtob sa 60, diri gidugang tudlo sa aton nga dapat gid gali nga aton unahon kagigugmaon ang Dios labaw sa tanan bisan pa sa membro sang aton panimalay. May siya diri ka kamatuoran kagini na record gid na sulat sa Lucas 9:37 tubtob sa 60 nga diri nagapanlakatan si Jesus Christ, kag sabtang nagapanlakatan siya upod sa iyang mga apostoles, may nasugata sila nga isa ka tawo. Kag ini nga tawo nagpresentar siyang kaugalingon. Kay ti nagapanlakatan si Kristo upod sa iyang mga apostles, nagsiling siya, Ginoo, maupod ako sa imo. Pero ini nga tawo siyang una-una kag balatyagon, nagasiling siya nga kung mag-upod siya kay Kristo, mas matawhay ang iyang pangabuhi kay si Kristo sarang makaprovide sang tanan nilang kinanglanon, kag si Kristo makaayo sang bisan ano nga sahi sang balatian. So naghuna-una siya nga kung mag-upod siya, tawhay ang pangabuhi, way problema. So si Kristo naghambal siya. Imbis magsiling si Kristo nga, sige, upod ka sa akon. Si Kristo nagsiling siya. Siling niya,
ang mga wild animals katulad sang singgalo nga daw kuring ang itsura. Mayara sila nga buho o kon balay nga ginaistaran. Pero siling ni Kristo siya ang anak sang tao. Wala sing balay nga palawayan kag sarang matungtungan sa iyang ulo. Kag nagpadayon pagid si Kristo nagsiling siya, ang mga kapispisan may ara sila nga pugad, diin sila makapahuway. Pero ang anak sang tao, wala sang kaugalingon nga balay, diin siya magakatulog kag magapahuway. Kag ipaintsindi ni Kristo sa iya, nga kung mag-alagad siya, kag mag-upod kay Kristo, hindi nga magtawhay, kundi may problema nga sugataon. Kabagdanan, nga wala na lang siya magdayon pag-upod. May nasugata pagid sila nga isa ka tawo, kagini nga tao gin-challenge ni Kristo. Nagsiling si Kristo siya, okay, upod ka sa akon. Ang sabat niya kay Kristo, niya, Ginoo, maupod ako sa imo, pero tugoti ako anay magpauli sa balay, sa paglubong sang akon amay, kag sa pagtapos na maupod ako sa imo. May problema dira, kag ini balibad lang niya niway man siya ganang magupod kay Kristo. Ang kamatuoran amo nga ang iyang amay way man mapatay, buhi pa, kag way man gani nga masakit. Karon paano siya magsiling nga ilubong niya kay buhi pa gani? Ang gusto niya isiling kay Kristo amini, Ginoo, tugoti ako anay nga magpuli, hulaton ko nga mapatay, kag ilubong si tatay, kag isa pa ko magupod sa imo. Okay, kung amo ng plastada, nga nagaulikid siya, ginpalabi pa niya ang iyang amay, paano siya makaalagad sa Diyos kung una pa siya mapatay kay tatay niya? Kay wala magani grantiya nga ang mga tigulang mas mauna patay sa mga kabataan. Ina balibad lamang niya, kag nabalaan ni Kristo nga ina balibad lang sang isa ka tawo. Sa nagapadayon si Kristo sa paglakat, ini aton ginatalupangon agod nga mahangpan naton nga ginatudlo yan ni Kristo amo ini nga dapat higugmaon naton ang Dios labaw sa tanan, kag amo ini ginatudlo sang Bible. Hindi naton pahigugmaon ang membro sang aton panimalay labaw sa Dios. Akon ginahambal kay na suliton lamang nakon, kon ang tao nagahigugma sa Dios, ina nga tao amo ang makahigugma sang Diyos nun, nga paghigugma sa iyang panimalay, kay gugma sang Diyos, yara sa iya, sulod sa iyang kabuhi. Ikatatlo nga tao, nga ginhambala ni Kristo, siling ni Kristo siya, okay, upod ka sa akon. Ang siling niya, Ginoo, tuguti ako anay magpuli, malisensya ako anay didto sa balay. Kung magtugot sila ti, aupod ako. Okay, kabalo ka anong depikto sini nga bata? Para lagaw man ini nga bata. Kag kung maglagaw siya, wala man siya galisensya, kundiin siya makadto. Pero sa sini nga tiyon, sanggin, hagad siya ni Kristo nga magupod. Balibad na lang niya ini, sinya puli ko anay ka may lisensya. Then ang pagbalik niya, masiling man siya, Ginoo, hindi pwede kay wala magtugot si tatay, si nanay, ang akon mga utod, hindi magtugot nga magupod ako sa ibo. So, solito na ako na kamaturan, nabalaan ini ni Kristo, ini nga bata para lagaw, kag sadto nagalagaw siya, wala man siya nagalisensya kung maglakat, way man nabalaan kundi siya makadto, pero sa siningation, sa ginhagad siya ng Diyos, balibad niya nga malisensya siya. Pero ang yang huna-huna, singganon niya man gyapon si Kristo, nga wala siya gintugutan. So, damo ang mga balibad sang mga tao, nga ginaimbitar ni Kristo, abot kung ano yung balibad nimo, kung imong mabasahan sa Bible, nga nagasiling, upod ka sa akon, alagad ka sa akon. Okay, maayo man siguro yung balibad ta, basi mabaton man si Ginoo, pero ang aton domdomon, nga hindi nagakabagay, nga may iban kita, nga ginahigugma,
labaw sa Dios. Ang dako ya nga sugo amo ini nga dapat nga higugmaaw naton ang Dios sa bug-os naton nga kabuhi. Kagong tanan nga membro sang panimalay, halin sa ginikanan, tubtob sa magulang, tubtob sa kamanghudan, maghigugma tanan sa Dios, ina nga panimalay, makaangkon sang Dios nun nga paghidait tungod kay ang prinsipi sang paghidait nga amo si Jesus Christ, amo ang nagahari sa tunga sang ilang nga panimalay. Kagang labing importante nga aton pagidumdumon nga ginatudlo sang Bible sa aton amo ini, nga dapat ang tanan nga katapo o kon membro sang panimalay makaangkon sang kasiguruan, sang kaluwasan, sang ila kalag. Amo ini ang ginasulat sa Acts chapter 16 verse 31. Ang background sini nga versikulo amo ini. Si San Pablo na priso. Pagkapriso ni San Pablo, na priso siya tungod kay nag-aalaga siya si Ginoo, kag may mga tao yang hindi magpamati sa mayong balita, nagapangakig, so naprisuhan siya. Si San Pablo kanyang upod sa pagkapriso, ang Diyos nagpadala linog sa prisuhan. Gintayog ang prisuhan, nagtalabog ang bintana, ang pirtahan, kag abi iya sang soldado, ang jailer nga nagabantay, nga nakagwa na ang mga priso, kay ti nagbukas. Gusto niya nga magpanginmatay. Pero si San Pablo nagsinggit nga nagasiling, hindi ka maghikog, hindi ka mag-suicide, ari lamang kami. So ang amo nga jailer, ang gwardiya sa prisuhan, nagapa sa tubangan ni San Pablo kag ni Silas, kag nagpamangkot, Sir, ano ang buhaton ko agod nga maluwas ako? Ang sabat ni San Pablo sa iya amo ini, magtuo ka kay Ginoong Hesus agod nga maluwas ka, ikaw kag ang imong panimalay. Duwa dire ang ginhambal. Magtuo ka kay Hesus, ikaw kag anong sugpon ang imong panimalay. Siling ni San Pablo siya, magtuo ka Ginoong Hesus agod nga maluwas ikaw, kag hindi lamang nga ikaw ang maluwas, dapat ang imo man panimalay magtuo agod nga kamong tanan magkalaluwas. Kag amo ni ang labing importante. Mga utod, ang kamatuoran nagatudlo sa aton nga ang ginikanan hindi makaluwas sang kalag sang ilang kabataan. Kag kun ang ginikanan maluwas, hindi man siya makasiling, okay, sakupon ka lang nakon sang kaluwasan nga ako nabaton. Ang ginatudlo iya sang Bible, ikaw kag ang imong panimalay, kung sa aton pa, ang kada isa magtuo kag magbaton kay Kristo. Ang amay, ang asawa, kag ang tanan nga kabataan, magtuo man kag magbaton kay Kristo. Kay ang kaluwasan, hindi masakop nimo ang iban. Kada isa dapat nga magtuo kag magbaton kay Kristo. Kapangdanan nga si San Pablo naghambal gid. Siling niya, magtuo ka kay Ginoong Hesus, ikaw kag ang imong panimalay dapat man magtuo agod nga magkalaluwas sila, updanay man sila diri sa dota, kag updanay man sila dito sa langit, sa tion nga litono na ang tanan nga mga tao pagi sa kamatayon dito sa duog nga ginaaman sang Dios nga ginasiling nga langit. Kung ang mamangkot kita sa aton kagalingon siningation, gusto man bala naton, gusto bala nimo nga mag-updanay kamo sa imong pamilya diri sa dota, kagusto nimo nga mag-updanay man kamong tanan dito sa langit. Kung ang imo sabat oo, then ang aton buhaton amo ini, kitang tanan, kamong tanan, ang ginikanan,
kag halin sa magulang pakadto sa kamanghudan, dapat nga magtuo kag magbaton kay Kristo agud nga updanay man kamo diri sa duta kag padayon man ang inyong pag-updanay didto sa langit. Kung ang tatay lang maluwas, ang asawa kag ang kabataan hindi, ina sila iyang tanan nga wala magkalaluwas, may ginaman man ang Dios nga lugar sa mga tao nga nagsikway kay Kristo. Kag ina nga lugar ginatawag nga impierno. Ang impierno amo ang linaw sang kalayo, diin ginasakit ang taos sa walay katapusan. So masubo kung ang iban niya nga membro sang imong panimalay didto sa impierno, kag ang iban niya didto sa langit, tungod ka nagtuo sila kag nagbaton kay Kristo. Ang labing maayo amo ini, i-surrender naton tanan ang aton kabuhi dira kay Kristo, kay siya lamang ang bugto nga manuluwas nga ginpadala sang amay diri sa duta, diin kita makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kabangdanan nga si Kristo sang diri pa sa duta nagpanudlo siya. Ang siling, hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa amay, salig man kamo sa akon, sa balay sang akon amay may madamong hulot, magauna ako kag magaaman sang hulot para sa inyo, kag sa tapos ako makaaman sang hulot para sa inyo, magabalik ako liwat, kuhaon nakon kamo, agod nga kundiin ako, didto man kamo. Ang isa sa mga apostolis ni Kristo nagpamangkot, Ginoo, paano kami makaibolos ang dalan pagkadto sa langit? Si Kristo nagsabat, ako amo ang dalan sa langit. Wala sang bisan sino makaabot sa amay sa langit kung hindi mag-agi sa akon, siling ni Jesus Christ. Kabangdanan nga gina-encourage nakon kamo, kitang tanan, halin sa ginikanan pakadto sa kabataan, ngaton itugyan sang hugot ang aton kabuhi dira kay Kristo, kay ang kasiguruan sang aton kaluwasan ara gid lang sa may gugmaon kagamhanan nga kamot ni Kristo. Luwas sa iya, hindi kita makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kalag. Kag sa katapusan, akon pagid ihambal, suliton pagid nakon, kung gusto naton nga mag-updanay halin sa ginikanan pakadto sa kabataan, mag-updanay sa siningaduta, kag mag-updanay man kita gihapon dito sa balay sang Dios, ang kada isa dapat magtuo kag magbaton kay Kristo karon dayon, hindi buwas, kay karon amo ang adlaw sang kaluwasan. Donduma ang sabat ni San Pablo, magtuo ka kay Ginoong Hesus, agud maluwas ka, ikaw kag ang imo panimalay. Mga kautoran, madamong salamat, kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa atong tanan.